Mga kapuso, kasadiya mag-travel sa nagkalain-lain nga lugar nga may kaupod nga mga friends, family members kag syempre workmates. Pero abi mo, masadya man bala nga mag-try sa ginatawag nga solo backpacking. Nga aihan gina-prefer ini sa iban. Isa sa mga sabat dira ang ginatawag nga freedom. Makapagusto kaya wherever and whenever you want. Wala sang hulat-hulat kag syempre wala sang check-check sa availability sa iban mo nga mga upod. Kung ready ka na, ano man nga oras, pwede ka gidya, makagora. In fact, gin-try na ini sang aton bisita subong nga aga. Kag hindi lang isa, duha, tatlo ka mga probinsya giya natapos nga makadtuan, kundi 81 tanan ang solo backpacker sang probinsya sang Capiz, ululupod naton nga kilalahon. Mga kapuso, sa masami hambal naton sa self-ta, kung lapit lang tani ang kaladtuan ng mga matahom, kung pwede lang tani ilakton, maubos ta na sila pamasyaran. Ugaling, it takes time, patience, kag syempre money to travel. Ang ini nga mga bagay na achieve gid sang aton kasiman mga kapisnon nga nakapamasyar na sa 81 tanan ka mga probinsya sa Pilipinas. Mapawaw kagidya sa adventures ni Gaysabel de los Santos. Maayong aga, Gaysabel. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Hi, good morning, Miss Kate. Kag thank you gid sa pag-invite sa akon. Good morning man sa tanan ng mga kapuso viewers watching GMA Regional TV Early Edition. Magpakilala ka anay sa mga kapuso viewers ta, taga-diin ka gid ma'am, kag ano subong ang imo nga trabaho. Ako gali si Gaysabel Bernas de los Santos, taga Pontevedra, Capiz, gid ako. Pero mas diri na gid ako nag-base sa Rojas City. Nurse gid ako by profession. Isa man ako ka online seller, kag kasubong man isa ka postgraduate student sa isa ka school diri sa Capiz. Isa man ako, of course, ka empleyado diri sa government office diri sa Capiz, kag of course, isa ka solo female backpacker. First of all, congratulations gidyaha, 81 ka mga probinsya sa bilog nga Pilipinas ang nakadtuan mo na. So gidi kami bianay, paano ini nang imposible? Dream ko lang gid siya sang una, sang bata pa ko, and by God's grace, mahambal ko gid ini nga once in a lifetime opportunity. Although masiling nga isa ako ka solo backpacker o nagaisahanon nga biyahera nga nagapanggugayawon sa mga dakanari-sari nga mga probinsya sa Pilipinas, kung ako ginapamangkot kung paano ko initanan na obra ang ginasabat ko, ang amo ni siya hindi gid matabo kung wala akon nga mga pamilya kag friends nga nagasuporta pasubong man sa mga nagakalain-lain nga mga individual nga nagbulig gid sa akon along the way. Sa simple nga paghatag instructions, kag pagkonekta sa akon sa mga tawo sa iban nga mga lugar para mag-guide ako sa akon biyahe, ini man sila turns out mga naging friends ko naman. Knowing nga may job ka gid Gaysabel, how do you manage be? How often ikaw nagatravel sa isa ka bulan? Well, thank you, Miss Kate. Before, no, when I started traveling back in 2015, wala pa na yung COVID. So, I travel at least once a month. Ang akon gid lang bisad to nga focus ang akon nga pag-eskwela sa graduate studies kag ang amon gamay nga negosyo diri sa Capiz. I think isa gid dira, no, ang time management ang naging isa sa mga sekreto ko. May ara man ako sang calendar of activities dabi nga every week, every month, no, nga even my long-term goals the set ako sa akon kaugalingon para makita ko na kag ma-block ko na sa akong calendar ang mga dapat ko na obrahon para ma-achieve ina ang isa ka butang or mga butang kag masabay sila tanan. Miara ko sa mga realistic expectations nga for example, by the age of 30, dapat matapos ko ng Philippines. So dahil may work ko, iset ko na ya every weekend. I make the most out of it. Hindi easy magbiyahe kag magsabay sang iban nga mga bagay. Amo na ginapreparahan ko gid, no? Subong nga aga matur kita Gaysabel at nga unta sa tatlo ka grupo ang aton kadtuan. Una kita bisa Luzon area. Ano-ano ang top 5 nga paborito nga napamasyaran mo na? Kag syempre, share mo man ang imo nga experience sa mga lugar nga ini. So una gid nga nagasulod sa mind ko pag sinabi mo Luzon ang Batanes. So feeling ko that time sang ato ko didto, wala ko sa Pilipinas.
And hamba ko gani, one of the safest places gid nga nakadtuan ko. And then number 2, ang Kalinga, kay dito ko na-meet si Apo Wangod. She's the oldest tattoo artist na mambabatok in the world. Number 3, ang Mountain Province, lalo na sa Sagada, nakita ko dito ang hanging coffins. Number 4, ang Ilocos region, hindi lang sa history sa Ilocos, ang mga old churches nila, even the food, no? And number 5, which I find quite interesting the most, and I did not expect, ang Abra. Kagindala nila ako sa ancestral house ni Gabriela Silang. From Luzon, kadto kita sa Mindanao. Top 5 man bi nga paborito mo nga lugar nga nalagawan. Ano nga activities ang na-enjoy mo dito? Fun fact, no, isa gid ang Mindanao sa pinaka na-enjoyan ko. Manami gijagali ang mga lugar sa Mindanao. So una sa tanan ang Davao City. Number 2, Tawi-Tawi. Ang number 3, Sulu. And number 4, ang Marawi. Ang number 5, ang Bukidnon. Siyempre, kadtuan ta ng pinakalapit, top 5 best spots diri sa aton sa Visayas nga gusto mo pagid balik-balikan kay Isabel. Okay. Siyempre, hindi gid naton malipatan ang Visayas. Kaya aton na gid ita nga lugar. Sa mind na kon basta top spots, no? Ang Boracay gid ya, you know. Beautiful is just an underrated word sa Boracay because Boracay brings so much joy when you're on the island. And then number 2, another island also, bugal sang Iloilo, ang Isla Gigantes. Tungod sang fresh waters nila, kag kabarato, gid sang scallops. So number 3, ini naman, more of activities, ang canyoneering sa Alegria and whale shark watching sa Oslob, Cebu. And then ang number 4, ang San Juanico Bridge connecting Tacloban and Samar. Sa Leyte naman ina. For me, feeling ko magical gid per me, though nagatabok lang ko sa Narnia. It's like on another world. And syempre, ang hindi ko gid malipatan, no, ang amon diri sa Capiz, ang amon nga bye-bye strip. Kung aga, pwede ka ka-walking, ka-exercise. Kung hapon, pwede mo ma-enjoy ang street food. Kung gabi naman, pwede mo ma-enjoy ang fresh seafood with your family or with your friends kag maka-party nearby sa mga bars and restaurants. Thank you sa tour mo sa amon sa Luzon, Mindanao, kag syempre sa iban pang lugar diri sa Visayas. Padayon lang sa pag-explore, kay Isabel. Thank you, gid Miss Kate, no? Sa aton mga kapuso viewers, I would like to invite you to discover the Philippines. Let's prioritize our needs. Kung may extra kita nga money, we can start slowly from our province. Pagkatapos na sa aton nga region, until such time nga makalabot naman kita sa iban nga mga probinsya o mga pungsod. I guarantee nga once you travel with your friends, with your family, with your partner, or if you wanna try kung ano man yung ginaobra ko, ang solo backpacking, it's gonna be a fun and a whole new experience. Hambal gani ni Francis Magalon na siya kanta, "Wag maging dayuhan sa sariling bayan." Sa liwat, thank you so much, Gid, GMA Regional TV Early Edition. Dugang nga impormasyon ka good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.